Apat ka puluyan ang gintupok sang kalayo sa poblasyon 1 sa Sagay Negros Occidental kahapon sang hapon. Nagalin ang kalayo sa puluyan ni Dennis de los Reyes nga naurot gintupok sang kalayo. Upod niya totally damage ang balay ng Novelin Fuentes, Telma Rosario, samtang partially damaged naman ang puluyan ni Rosemary Palyado. Suno kay FO1 Radio Navarro sang Sagay Fire Station, 1:35 kahapon sang hapon nagluntad ang sunog kag 2:00 na sang hapon na kontrol ang kalayo. Nagwa sa inisyal nga investigasyon nga posible na pabayan nga LPG o kung nakasaksak nga charger ang gintunaan sang sunog. Ginabanta nga hindi magnubo sa 600,000 pesos ang balor sang propiedad nga nahalitan sang sunog. Padayon pang tulid nga investigasyon sang Sagay City Fire Station kung ano gid ang ginhalinan sang kalayo. Ospital ang ginpadulungan sa estudyante nga ini sang aksidente nga nagsangit sa net ang ginasuksok nga singsing. Natabo ang aksidente sa Igburi, Patnongon, Antique. Suno sa biktima, nagaensayo ini sa District Meet. Sang nagrebound, gulpi lang nga nabatyagan nga nagsabit ang tudlo nga may singsing sa net. Ginbuligan nga makapanaw ang bata kag gindala sa ospital. Kumo nagbanog ang tudlo kag nagaungot pang singsing, ginlagari ini isang medical attendant agod makuha. Todo suporta sa gyapon ang lulas ang bata sa paghampang sa iya apo sang basketball bisan pa natabo ang wala ginalauman nga aksidente. Nabali ang nato ang abot kon sa estudyante nga ini sang disgrasya nga natumba samtang naghampang sang basketball. Natabo ang aksidente sa President Roa Civic Center. Sang naghampang ang 17 anyos nga estudyante, hinali nga wala mabalanse ang iya lawas. Di malas kay sang nabatyagan sini nga natumba, gintukod ang yabot kon nga gintunaan sang pagkabali. Ginhingagaw nga dalon sa ospital ang biktima. Madamo pa sang dapat ipatuman sa isla sang Boracay samtang naghilapit ang pagbukas sini. Padayon pang rehabilitasyon sang dalan samtang may demolisyon pa sa mga iligal nga estruktura. Samtang masako ang tanan sa pagpatahom sang isla, tudo bantay naman ang otoridad sa seguridad sa nagagwa sulod sa isla. Istrikto ang ginapatuman ini halin sa Tabon Port, pakadto na sa isla sang Boracay, pagi sa kooperasyon sang Interagency Task Force. Padayon ang ginapatigayon nga capability demonstration exercise sang Joint Task Force Boracay.